Mayong hapon sa aton mga televiewers diri sa siyudad kag probinsya sang Iloilo. Ari kita subong sa aton nga programa Maria Iloy sang Simbahan. Subong simana no upod man sa aton diri sa kay Reverend Father Johnny Territorio nga Commission Laity, and then the Mamo which is kay Father Johnny Territorio, and sa President mismo nga si Miss Emma Victoria. Kag at the same time makabyanan magaupod man sa aton ang one of the member sang Mamo, which is the President sang Our Lady of Mediatrix of All Grace nga si Brother Boy Zamora. Kag at the same time si Mrs. Marinel Magalona. So sila magaupod man sila sa aton no nga programa, kay ang atong programa mag-umpisa sa sini nga semana. So alas 5 hasta alas 6 ang takna sa hapon. Ini no extension man sa aton kay damo man diri no upod man sa paglantaw no sa sini nga Tatak Ilonggo diri sa Channel 30 sa Sky Cable. So ini no pangunagid naton nga bahin no sa pag-umpisa sa aton nga programa Maria Iloy sang Simbahan. Kag ini ang aton kaupod kag kada Domingo man no, watch out sa kay Father Toto Manay, the school director sa St. Augustine Catholic School. Magaupod siya sa kada Domingo sang hapon alas 5 hasta alas 5:30 siyang gospel reflection. So watch out dira no kag next week ang iya nga programa mag-umpisa na no sang gospel reflection kay si Cardinal Tagle diri sa Tatak Ilonggo nag-umpisa no kada aga alas 5 hasta alas 6 ang takna sa aga. Amo man ang iya programa ni Cardinal Tagle sa Tatak Ilonggo Channel 30 sa Sky Cable makabyanan. Kag diri man kita magasulod kada hapon alas 5 hasta alas 6 ang takna sa hapon. The Maria Iloy sang Simbahan, kaupod ninyo si Charles Octavio. Kag kanilain nga mga dinapit man naton no kag may mga programa kita diri nga magasulod sa Maria Iloy sang Simbahan, the Commission Laity ni Father Johnny Territorio kag ni Brother Boy Zamora, kag at the same time kag Mrs. Emma Victoria, the Archdiocesan President sa Marian Association, Movements and Organization, no? Ang Maria Iloy sang Simbahan nasugdanan naton sa nagligad nga tinuig no sa Channel 37. Kag ini man no ang Maria Iloy sang Simbahan no kay ang bago pa lang makalantaw sa amon, ini siya bahin sa pagpakilala kay Maria sa nilain nga mga titulo. There are hundreds of titles of Mary no kag ini bahin man sa pagpalapnag naton sa debosyon sa kay Maria. Kag may mga dinapit kita nga mga bisita man no, mga archdiocesan lay leaders sa aton nga archdiocese no kay ini sila bahin ban contribution no sa ila nga pagtudlo no bahin sa teachings ni Maria. That's why nagabalik kita kag diri man mismo sa Tatak Ilonggo sa Channel 30 sa Sky Cable. Sa sining mga inadlaw no may ara kitang una nga bisita no which is the parish ng Tansa, ang ilang Parish Pastoral Council no ay baluon naton bala ang ilang mga programa sa ila parokya, at the same time ano bala ang ilang mga programa pagid sa hingabot no nga sini nga mga tinuig kag sa palabuton nilang kapistahan sa Disyembre 8 ang parokya Santansa. Upod si Father Norbing Takadaw no, the parish priest sang Tansa Parish. Nagkaupod man naton si Mrs. Sofia Plares no, the PPC member or the Parish Apostolic Council no sang parokya Santansa. Sa ibaluon gid naton no, kay katahom sang ila BEC. So ang Tansa Parish which is ang ila leader, ang ila parish priest si Reverend Father Norbing Takadaw or Reverend Father Norberto Takadaw. So makabiyanan ang aton nga pagpakilala man sa ila no sa ilang mga
kabilugan nga organisasyon or sa parokya sang Tansa, no? Ibaluon gid nato na sa masunod nga mga programa nato diri. So watch out our program Maria Eloy sang Simbahan, 5 p.m. to 6 p.m. Monday to Saturday diri sa Tatak Ilonggo sa Channel 30 sa Sky Cable Makabiano. Kag ini ang inyo halangdon nga host si Brother Charles Octavio. Nagasiling sa inyo mayong hapon sa inyo tanan kag makita na naman kita sa masunod naton nga mga dinapit, no, mga bisita naton diri, no. Mayong hapon kag